Ang Magellan's Cross nga yara sa Cebu City, isa ka makasaysayan nga lugar nga nag-umpisa sang pag-abot sang Kristyanismo sa Pilipinas. Ginhatag ini sang Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan sang 1521. Ang krus yara sa isa ka gamay nga kapilya malapit sa Basilica Minore del Santo Niño. Ini nga lugar ginakabig nga isa ka pinakaimportante nga relihiyoso kag makasaysayan nga lugar sa pungsod. Ginabisitahan ini sang mga turista agod magpangayo sang bendisyon, magtuon sang kolonyal nga nagligad sang Pilipinas kag magdayaw sa mga matahom nga mural nga nagapakita sang pag-abot ni Magellan kag paglapnag sang Kristyanismo. Ang Magellan's Cross, the Magellan's Cross nga yara sa Cebu City, located in Cebu City, isa ka makasaysayan nga lugar, historical landmark nga nag-umpisa sang pag-abot sang Kristyanismo sa Pilipinas. It marked the arrival of Christianity in the Philippines. Pag-abot is arrival, umpisa is start or mark. Ginhatag ini given. This was given by the Portuguese explorer Ferdinand Magellan in 1521. Ang krus yara sa isa ka gamay nga kapilya, so the cross is located in a small chapel malapit near the Basilica Minore del Santo Niño. Ini nga lugar ginakabig nga isa ka importante, so this place, lugar, is considered as the most important. Importante is important, pinaka-importante is the most important, religious, religyoso, kag makasaysayan, historical nga lugar sa pungsod. Lugar is a place, sa pungsod is the country. Ginabisitahan ini sa mga turista. Bisita is to visit and turista is a tourist. Agod magpangayo sang bendisyon to pay homage, magtuon sang kolonyal nga nagligad sang Pilipinas to learn about the Philippines' colonial past, and magdayaw to admire the beautiful murals nga nagapakita sang pag-abot ni Magellan, which depicts the arrival, beautiful murals depicting the arrival of Magellan and also the spread of Christianity. Paglapnag is spread. Ang Magellan's Cross nga yara sa Cebu City, isa ka kasaysayan nga lugar nga nag-umpisa sang pag-abot sang Kristyanismo sa Pilipinas. Ginhatag ini sang Portuguese explorer nga si Ferdinand Magellan sang 1521. Ang krus yara sa isa ka gamay nga kapilya malapit sa Basilica Minore del Santo Niño. Ini nga lugar ginakabig nga isa sa pinakaimportante nga relihiyoso kag makasaysayan nga lugar sa pungsod. Ginabisitahan ini sang mga turista agod magpangayo sang bendisyon, magtuon sang kolonyal nga nagligad sang Pilipinas kag magdayaw sa mga matahom nga mural nga nagapakita sang pag-abot ni Magellan kag paglapnag sang Kristyanismo.